Pirot Haranista, no? Welcome gid ang tanan-tanan, no? Diri sa atong YouTube channel, Pirot Haranista. No? Yari makatulong ko sa inyo na isang isa ka ambahano, no? Kung sang una, nasiling naton ang ako ang namunit, wala sing swerte, pero subog ya, may swerte na, no? Ari ginakuha naton bilang ginhimo naton nga biblical songs, no? Ari ako ang namunit, no? Biblical. Ako ang namunit sa pangpangsang gugma, ang akong ginpaong madamong nga litra, parutugin sakyan sang subri nga rusa. Lawod sang post office, lawod sang post office ang ginhagyan niya. Lawod sang post office ang iya ginhagyan, sang sobri nga rusa parutugin sakyan. Ang papapil nga puti akong linayagan, kamot ko kaglapis, kamot ko kaglapis, amo ang tansalan. Napakaswerte sang akong pagpamunit, taw-taw ko nga taw-taw Biblia ang nahulik, sang akong kinbasa ang mga pinanig. Nagkapanalam dito, nagkapanalam dito, o mahal na langit. Diri ko ginpatod sa kaugalingon, tawhanon nga gawi may mga taladlumon. Ang kaway sang salation na nga pangpugtuon, kag magpangabuhi sa pagkamatarong. O mahal nga langit, patawara ako, Diyos nga labing gamhanan, hari sang kaayo. Kung akong buhat lubag sa kinabubuton mo, sa ngalan ni Jesus ang sayo kong gawi pagkabaguhon ko. Ang silak sang adlaw gikan sa nasidlangan, nagahatag sang kasanag sa bugos na kalibutan. Ang pulong ni Kristo na pagkit sa kasulatan, kung sino may gusto magkadto sa amay, ako lang ang alagyan. O mahal na langit,
nga labing kamhanan hari sang kaayo. Kun lang akon buhat lubag sa kinabubuton mo, sa ngalan ni Jesus ang sayo kong gawin pagkapabuhon ko. Ang silak sang adlaw gikan sa nasidlangan, nagahatag sang kasanap sa bugos nga kalibutan. Ang pulong ni Kristo na pagkit sa kasulatan. Kung sino may gusto magkagato sa amay, ako lang ang alagyan. Kung sino may gusto magkagato sa amay, ako lang ang alagyan. Okay, no? Amuyag to. Ang ambahan no? Naging diyon na to, no? Na imo lang siya nga biblikal. Ang ako ang namunit, no? Kung napatian yung pirmi. Yari iya, ginimo na to nga biblikal, no? Suno man sa ato ng mga amigo, lang mga pastor nga ginaanuhan nila ko. Gina-advisean nila kung pwede ako makahimo sa mga ambahanon nga paragit sa ato nga Ginoo, no? Amoy na, no? Ginlubad na to, no? Lugar sang wala sing swerte nga akong namunit, nahimo na siya nga may swerte na tungod Biblia ang atong nahulik. Okay no, ari pagid no, kay sang kwanto damo ang nagapangabay sa sining ambahanon, no? Siguro nga gimaras no isla, istorya ini sang gimaras no, ginapangabay gid sang aton nga mga viewer, no? Kag diri sa aton YouTube, labi na gid sa aton mga subscriber na yari para gid sa inyo. Hindi lang ni para sa mga gimaras no, para man matagan naton sa kabuhi, no. Mga istorya sa inyo. Yari ang ginagatikulo himalos no sang una mo ang pagtawag sang gimaras. Yari ang kasaysayan sang gimaras, himalos. Dapat pa sintuin ang istorya, kasaysayan sang himalos nga isla. Sa karon gimaras nga probinsya, kag kinalikupan sa 5 ka banwa. Himalos kinhalinan sang gimaras nga probinsya, ginakapupusan sang 5 ka banwa. Hordang San Lorenzo, Cebu na Buena Vista, kag ang ika-5 amo ang Nueva Valencia. Matahong nga tuog tulubukan sang turista, halin pa sa Asya, Amerika kag Europa. Mga dumulong kung makabisita, malingaw sa palibot sang busay kag kuweba.
Matinaw ang tubig dagat, maputi pa ang balas. Sa pangilid sa baybayon, sa palibot sang gimaras. Puno sang mga tanong nga mapuslanon ang bunga. May palaisdaan kag may hulumayan pa. Gimaras na sa karon ang tunay nga ngalan. Gintigay sa angga sang mga hangkilan. Matahong nga isla kag ginadukukan sa mga pumuluyo nangin katungganan. Bukid mo kag baybayon, amo ang naghamilay. Sampi sa kabuhi, may kasakit, may kalipay. Horo ko'y sang hangin sa kahaponanon. Nagsilbis ang kapagros sa mga gimaras noon. Manggahan festival, bantog na kaayo. Kagin na tupukan sang madamo nga tao. Ang pagpaindis-indis sa mga produkto, ginahiwat lamang sa bulan sang Mayo. Founder sang pagtaltal si Kiling si Kusana. Nagapamalandong kun magsima na santa. Ginalatas ang balan bukid sang mga sumilimba, bilang hugot nga tumulo sa mahal nga diwa. Ugi maras probinsya kong tinubuan. Titigi amligi ang mga katauhan. Ang imo maragtas, hindi gid malimtan sa mga pumuluyo nanginhan dumanan. Ang imo maragtas, hindi gid mapung sa mga pumuluyo nanginhan dumanan. Okay, no? Amuya ito nga, ano, no? Para gito sa mga gimaras, no? Labi na gito sa ato nga mga, duro man ang mga gimaras nga yaras sa Guasbong, no? Sa mga OFW na ito, labi na gito, no? Sakay. Hello. No? Nadura signal. Okay, no? Pasensya ko mo, medyo nadulang sa atong signal, no? Pero pa tayo naman kita, no? Yeah. Yari, magadulong ko sa mga ambahano, no? Gin pangabay gin, no? Oko na, para gid sakay. Amo ini pirmi ang ginawa pangabay gid ni, ano, no? Ni Ma'am Miri Cabarna. Para gid sa imo ini ambahano, nagatigulo, na uhaw.
Uhaw ako sa kapalangga, gutom ako sa pag-alila, nga balang nahimo mo nga mabiyat sa liyo ko, kalugon lang sang sahad mo nga napanas katulad sang asiw. Sa diin na ang ginpanukan, nga kinalila kaginsaligan. Sa diin na ang kalipay, daw asulang nga lumabay, kalubong sang pagsalit ko sa hinali lamang ginsikway mo. Ginahulat ko sa gihapon ang pagbalik mo sa akin. Kung sa diin ka man karon, tamdaman ang kahilibiyon, ang dughan ko kinauhaw, ikaw lamang ang makapaumpaw. Sa diin na ang ginpanukan, naging alila kaginsaligan. Sa diin na ang kalipay, daw asulang na lumabay, kalubong sang pagsalit ko sa hinali lamang ginsikway mo. Ginahulat ko sa gihapon ang pagbalik mo sa akin. Kung sa diin ka man karon, tamdaman ang kahilibiyon, ang dughan ko ginauhaw, ikaw lamang ang makapaumpaw. Kung sa diin ka man karon, tamdaman ang kahilibiyon, ang dughan ko ginauhaw, ikaw lamang ang makapaumpaw. Okay no? Umedto no. Ang bahano no. Para gid kay Ma'am Miri Cabardera sa Florida no. Taga labi na gid no sa tanan-tanan ng mga nag-view o kung mga subscriber naton diri sa aton YouTube channel no. Para gito sa inyo. Yari pa gid no ang ginapangabayon pirmi ni Ma'am na Emilien Pedregosa ang nag-artikulo kanugo. Kanugon, kanugon, sang gugma kanugon. Kung ako magnugyang at dili madayon, kung magsugata ay sa mga dalanon, kisira bumugno, magyuhom sa aton. May lugyo ka kaliyayaw pagbutigin, kag sisin o
wala ang pinasulabi. May nobyo ka, galing ang mas sa akon pag ano mo abi. Pagpatay sa akon, wala ka kadumdum sang isa kagabi. Nga nagulon ka pa sa butong ko nga ini. Ang mga kalipay na waso o magi ang mga kasakit. Among nagsalili sang pagkabati ko sa isang kasilingan. Ngayara ka gali sa puder sang iba. Lumipog ang ulo laki panon dumanagdiya sa kanko. Lawas ko nagniwang, malakad ka gali sa pila kapulan. Pilinisin sulat ang akong uluhan. Kung nakumagmata, kung nga matangdan ba sa ungkwanay, kagdispuis hipian. Diin mo na balay itong sulat na ko. Iuli kaya kung patuloy. Basahon ko walay kagis-gis-gisi o walay kabiling ka. Babayin ko tigong, maayo ka imo kay may nagatigay. Gandlaw ka pirmi sa kalipay. Pero ako nga walay kalipay sa daw kagabi. Pirmi ka pang hay-hay, uyukon sang hangin-hangin nga hurupoy. Nagkapukan-pukan dala ang pagmoy-moy. Pasalamatan ko ang pagsikway ni mo kay wala simsala. Ini nga dughang ko. Okay, no? Mula ito, no? Ang bahanon para git sa kay Mama Emilian Petricus nga yara sa New York. No? Okay? May ano kita? Shoutout ay. May shoutout dira? Okay. Shoutout na din sa atong mga kauturan, no? Labi na git sa atong mga subscriber, no? Sa atong YouTube channel, Pirot Taranista. Shoutout sa kay Jane Gubalyo. Watching. Happy watching lang. Walang kakupas-kupas si Idol, hambal ni Eldefonso Doremon. Kanami mamati Idol Pirot watching Manila, Quezon City, halin sa kay Malimit Lawrence. Kabay pang ito. Mayong hapon halin sa kay Jovi Francisco Vlog. Live pala ito Idol, wow, patamya po sa lahat family. Malimit diyan sa Espinosa, Hordan, Guimaras. Hindi ka mo magpanay, i-live na nato ni Pirmi. Malupit man gihapon ang idolo ko Sinsyaw ay kita magkita isang Abril 2020 kay tungod sang pandemya. Basi pa lang sini nga Abril pagpauli ko Vic sang Santo Tomas, Batangas. Sige lang. Ano mo na ba yan? At least, mga muyo lang kita nga talang malawidon kita, kabuligan kita sa mga atong mahal ng Ginoo.
Shout out lang dira sa mga taga Gimaras sambal ni Inday Lizel Pichilya. Ah. Request ko be ang Gimaras nun mapintas talaga nga eh. damgo. Request ako no mapintas nga damgo. Okay Shout out sa kay Luke Ziggy Aguilion. Pa-request dalom sang kahoy nga lawaan ang balya. Ang na-request ng pingarang dahon sa kahoy nga dalo mo ka kahoy nga lawaan hindi naton kanta no. Base kon maka kabayular tablaw. Kay Abjan Surban nga kanta mo ti pasensya lang muna kung di naton makanta. Happy watching lang sa kay Elmar Panzelas dira sa May Dubai. Maraming salamat po, mabuhay from Saudi Arabia sa kay Amori 90. Mayong hapon sa inyo datay hambal ni ng Kate Beverly Joyce. Happy watching. Happy watching da. Sa mga higira pamilya sa Mansaya no. Okay no, kay ginapagabay gini ang bahanon nga nagatigulo, mapintas nga damgo no. Mga antik na to ning mga bahanon, kung mo pang nagustuhan. Okay, para gid sa imo. Mapintas nga damgo sa akong nagpukaw sa ako kakatulog. Medyo arong niraw kumpas mo kabayhon. Ako napananaw wala kong maapit sang akong pagbutaw. Sang akong pagbutaw dayon ko pa na ipanglingaw-lingaw. Dala ang kalisod tumangla sa langit. O mahal ko nga Diyos, swerte ko na pala. Malakot nga signos kay swerte sang palad, mabait batya kong kinalangka naton. Ang imo pagdiya kay nagtalangison. Ako nga ang tuson, ako nga ang tuson. Tutok kamatayon, tutok kamatayon sa likipang langga kay ikaw gid lamang. Ang ginahigugma sang tagipuso ko, ang bilin ko lamang ang akong lolongan. Imo nga tuawon, imo nga tuawon, mayaming kong lulungan, dili pagkalimti. Sang luha kong yakan agud nga mamuhi, agud nga mamunga ang gugmang balaan. Nawalay kata pusa. Okay no, muyot to no ang bahanon naging pangabayigid sa aton nga mapintas nga damgo. Ano pagayat to kina? Naging pangabay? Doon nalipat ako. Natawanay? Natabunan sa mapintas nga damgo. Kahoy nga lawaan man tiya. Wairan, ano na to? Ari na lang idulot ko sa inyo no. Iniya ang naga-saksi ang laragway para gid sa inyo.
mo sa akong nga inuunungan. Ang mga kasakit may kalipay pa man, pila sa dukhan ko imo kinhugasan sa masinaw nga luha, sang kahimayaan padayunon naton ng pagkikugmaanay. Ang isa kag isa dili magpasaway, yari mangin saksi ang atong laraway mientras gakapuhi. Dapat mag-unungay katamis patyakon kung nagkahigugma, kag nagahang panay lang ang tagsa-tagsa. Ang isa kapatid kung puno sang kabilya, agyan man sang lino, hindi gid matumba. Padayunon naton ng pagkikugmaanay. Ang isa ka isa dili magpasaway, yari mangin saksi ang atong laraway mientras gakapuhi. Dapat mag-unungay katamis patyakon kung nagkahigugma, pag nagahang panay lang ang tagsa-tagsa. Ang isa kapatid kung puno sang kabilya, agyan man sang lino, hindi matumpa. Ang isa kapatid kung puno sang kabilya, agyan man sang lino, hindi gid matumba. Okay, no? Kumuyot to, no? Ang bahanon nga itong dulot, no? Ano ba, para gid, no? Sa inyo tanan-tanan. Labi na gid sa atong mga kulturan nga ara sa nagkalain-lain nga nasyon, no? Nga watching gid diri sa aton, no? Mayong hapon lang, upon mayong aga lang diri sa inyo. Padayon kita, no? Kag basta naman kita sa pila ka mga self-out gikan sa atong mga kulturan. Mayong hapon idol kag palangga ko tatay pero daw gapo tay ang dating naton subong ba mo na gusto ko tay hahalong ka mo datay kag sa bilog mga pamilya God bless tay hanuta big ang kabuhi sang pispis salin sa kay nung November 10. Okay. Shout out sa kay siya kay Simbulan Han. Happy watching. Okay. Okay, no? Kaga upod gali sa siningang bahanon, no? Ginadulong nato ng siningang bahanon para man sa kay Ma'am Health Chances, no? Nga yara sa ano ni siya sa Hong Kong, no? Basta mga OFW ini kag labi na gid sa aton nga mga subscriber, no? Sa ato, no? Sa kay Ma'am Jima Muneba, no?
ini siya taga Kabatuan pro ara siya sa ano nga nasyon na lipat ko Singapore basta naga ano sa diri no yari no upod sa sining ambahan nga gyud pangabay ng kabuhi sa space para get sa inyo tanan. Pagkataong tulungan sa mga kapistisan, samtang nagkakapuhir sa may kagulangan. Bisan wala sing nagatatap o kung nagaatipan, unusin ka sa diya kakabugat na kung kaangay sang pistis ang kapuhisang tao nga wala sing manggarang kag wala sing pigado wala sing malupigon sa ilang pagpinamdanay nagkapalariho ang pagpangabuhi sa butang luha kung may kinsuguran siyempre may kagaran. Isang pa ang tubig nga sa pusay nagikan sa dalayong na ilig may kahulubsan kaangay sang tubig nga may kahulubsan ang atong kabuhi diri sa kalibutan sandig sa pagbuot sang kahitaasan nga ang paghidait mga lakap sa dughan kaangay sang tubig nga may kahulubsan ang atong kabuhi diri sa kalibutan sandig sa pagbuot sang kahitaasan nga ang paghidait mga lakap sa dughan nga ang paghidait mga lakap
Okay, ito no, ang ambahan ng naging pangabayigit sa aton, ang ambahan ng nagatigulo, no, kabuhi, sang pispes, no. Okay, no, antes na makita magpadayo, no, yari na magaling, no, idulong ko naman sa inyo, yung antik na pong ambahan, no, nagatigulo, ang malinong ang kagabiho. Malinong ang tagabiho, mamingaw ng walay sanglihim. Nakita ko ang inong kagayon, nga sa ako may pag-amugin. Hinuganas ang kakahuyan, linagkas sa tunukak ulan. Ginalingaw ako palangga, hindi ko ikaw makita. Di sana ko nagkakatulog, kunti lang matapungawan. Ang masubong imong atimo, ang gahari sa panunduman. Palapit na palangga, imo ako hakson. Ang matamis nimo nga halok sa akong mo ipaagon. Palapit na palangga, imo ako hakson. Ang matamis nimo nga halok sa akong mo ipaagon. Okay na, umuyo to, mga ambahanon, malinong magagapiho, no? Ang una-una pa natin, mga record sa una, 1978, no? Mga gindulot na itong sinyo. Isa, doon kakalipatan na natin, okay, ayara, gindulong na itong sinyo. Antes na makita ko pa yun, yari na naman, pila ko na siya. Guys, Idol Pirot butya sang kasakit, sarap matulog ang ni Bensin Flogoso. Paborito hagit sang tatay ko nga nagpahuway na birthday ya subong ginapatukaran ko gid siya subong sang kanta mo sang buhi pa siya hambal ni Jerry Haleko. Ay, mga haliko. Nami gid pamatian from Luke Ziggy Aguilion. Happy watching. Okay na, ining ambahanon, no? Ano to? Mutya, sakit, no? Okay, para gid, no? Sa imo na nagapangabay. Tugan sa buhat ugali butigun, malulugib kagalising tagipuso. Ang akong pagamli madugay nga tiong sa isa ka piso. Nagula gilayon
diin ng matamis mong aking panuan. Labas pa kaayo sa panunduman, sa hinali lamang imo ginkalimtan mo tiyasang kasakit. Ako nalikupan, bagay sininsulat gisi-gisiun ko. Gisiun sunuon upod sa litrato, agod malimtan ko ang kaluiban mo, bilangon ko na lang. Nang sa kadampo, pananglikdam ko lang ini nga istorya. Dili ko na gusto nga matulugan pa, gusto ko kalimtan ang mga tinion nga mo ang nagpilas. Sa pagkipusoon, bagay siningsulat gisi-gisiun ko. Gisiun sunuon upod sa litrato, agud malimtan ko ang kaluban mo, bilangon ko na lang. Ngay sa kadampo, pananglikdam ko lang ini nga istorya. Dili ko na gusto nga matulugan pa, gusto ko kalimtan ang mga tinion nga mo ang nagpilas. Sa katipusoon, gusto ko kalimtan ang mga tinion nga mo ang nagpilas. Sa tagipusoon, Okay now? May ano po tada? Ha? Oh, karon. Sige. Okay na. Damo-damo pa gawa. Alam sila. Okay no. Yari pa no, may isang ambano no. Nga idulong ko sa inyo ni pirmi ng ini ginapangabay, ining ambano nga nagatigulo matinaw ang langit. Matinaw ang langit kung wala sindalbo, masulang dagat kung tulog-tulog. Nganong na disgrasya, sinap na isang palado sa bukod ko. Sa imuna anak, nalag ang bukod kagdaw sa nabuyo. Tungod sa tratas yun na labing maayo,
dayon. Dili ko ikasinterang imo pagbiya, kay wala sa akon maghalinang sala. Saksi pa ang langit, di maduhang duda na sa imo naghalin. Ang mortal nga sala, dili ko ikasinterang imong pagbiya, kay wala sa akon maghalinang sala. Saksi pa ang langit, di maduhang buta na sa imo nagalin. Ang mortal nga sala. Okay na. Ang bano na matinawang langit, no? Mga record na to na sa una pa, 1958, nga ginadulong ko sa inyo, no? Antes naman kita na yung palayo, no? Paway-way, magpatraman na yung builo. Yari naman na yung pila ko mga shout-out, no? Gikan sa ato ng mga tuturan. Patamiyaw sa nanay ko si Florentia Malimit. Nanood siya live YouTube Subong dire sa Manila. Happy watching lang dyan. Happy watching lang. Dear mga friends kag subscriber kag viewer, share natin si Tatay sa iya live. Ganun. Bulig-buligin nyo man kami, share, like. Thank you, Kid. Amo lang na ipangabay ko sa inyo. May nakot ibang pangayon ang share o kung share, no? O kung mag-subscribe diri sa aton nga upload na na kung wala ini kundi na nangod sa inyo, hindi magkipada dahil hindi man guro sa makapadayon ng atong platuntunan kung wala na sing nagasuporta pareho niyo, no? Ang ako lang ginapangabay, subscribe lang kag sa Share, comment, mag-share, no? Sa iba naton nga mga kauturan. Pa-shoutout lang da sa taga Aguilar San Lorenzo Guimaras salin sa kay Jerry Halico. Shoutout sa Bernardillo family sa halin sa sa may Bacolod City. Okay. Okay na, idulong ko naman sa inyo. Iniyayari pa gino. Niya, mga Madulom na. nagatigulo, mga bagay-bagay. Ariyo. Jutay nga bagay apang nagdadako, katulad sang tanong nga nagapanubo. May mga tanong tunukon ang puno, kag kung magpamunga tuman ka makahilino. Jutay nga bagay kung aton lantawon, maputi sa guwa, sa sulod maito. Katulad lamang sa mga huluyason, kung may original, may mga imitasyon. May mga bagay paghigugma, may mga talaksan, sumpiro dalaga. Sang unang timpo, kung magpangasawa, di alkahoy bayo sang humay, kag sang tubig magwada. May mga bagay pag-alamigo, bisan ano kahirap, maabot gid ang disgusto.
pag-ibig mangibabaw sa sinsiro, magabunga lamang sang hindi maayo. Ang mga bagay pagpalamilya, kung nagahilito, tumanggit ka sadya. Kung ang prinsipyo hindi magkatugma, sungkod-sungkod, bais-bais ang mangin resulta. Tutay nga bagay sang gitara, kung ang bagay libagong kalawit gid kanta. Bisan insakto pa ang imo nga nota, mangin monotonos ang pamatik sang iba. Ang mga bagay pagpalamilya, kung nagahilito, tumanggit ka sadya. Kung ang prinsipyo hindi magkatugma, sungkot-sungkot, bais-bais ang mangin resulta. Tutay nga bagay sang gitara, kung ang bagay libagong kalawit gid kanta. Bisan insakto pa ang imo nga nota, mangin monotonos ang pamatik sang iba. Bisan insakto pa ang imo nga nota, mangin monotonos ang pamatik sang iba. Okay, no? Muyo to. Ang pang ano na itong dulot na sa inyo, no? Hindi man na panay siyempre, bago pa lang naman kita nag-live, no? Nag-request eclipse. Okay, no? May nag-request ka, no? Eclipse. Eclipse, no? Okay. Eh, doon na itong sa inyo. Tira na kakanta? Doon na lang. Okay, dulot na itong sa inyo. Ining isa kabanon na nagatigulo na eclipse. Inadlaw, wala ka palariho, katulad man sa ugali sang tao. May butanan kag may rito bado, may nabuyo sa malaking bisyo. Supong man sa mga iskila, nga mahilig sa bulo barkada, mabuyo nga gali sa higara, madalas sa pati ang pagmariwana. Ang magkaluluoy gid sa tanan, si nanay, si tatay sa puloy-an.
nagasala sa sarang mautangan para puno'y kagintay pang allowance. Naglikat ang isa ka bulan, nagpauli si Inday sa puluyan. Nanay tatay problema gitini, kay sinuloy ginpikutas ang babayi. Naglipas ang isa ka semana, sinunoy naman nagtiligrama. Nanay tatay karit kamo insigida, kay si Inday nag-ilog sa nobyo niya. Kanukon sang pagtinguha ni tatay, para lang kay Nonoy kag Inday. Sa handong nga mapatapos ang kurso, kapaslawan ang nanghihinkabaylo. Katahong tulungon sang tulang, nga nagasipan sa siglangan. Hinalila na kuntat ang pagsiga, kay ginlamon sang swapang nga bakunawa. Katahong tulungon sang tulang, nga nagasipan sa siglangan. Hinalila na kuntat ang pagsiga, kay ginlamon sang swapang nga bakunawa. Kay ginlamon sang swapang nga bakunawa. Kay ginlamon sang swapang nga bakunawa. Okay na? Namuyat to no, ang gipangabay ng banon, no? Nagatigulo eclipse, no? Bilang pangatapusan naman na to, no? Tulot sa inyo, yari no? Para git sa aton mga mga amigo, mga pastor, no? Ining ang bahanon ng nagatigulo Biblia. Wala ini sa reliyon na. Bisan ano lang ni reliyon, okay lang eh. Okay, kung sa bagay, hindi man kita kung ano aton nga kwan sa pagkamatuod na Katoliko man ta, ay tiyan mo lang namataan natin ng reliyon, pero makahimo kita sa mga kanta, no? Na parte sa atong Ginoo. Ari, bilang pangatapusan nga dulot sa inyo. Ini nga bahanon nga nagatigulo Biblia. Mga pulong na balaan,
liwanag sa mga katawhan nga magmuad ang katarungan ihantoki lamang sa memorya ang kaundan sang mga Biblia. Biblia lang ang palaagyan nga matultol ang kamaturan. Diyos ang labing damhanan, siya ang amay nga balaan, tagtugas ang tanan. Bisan ano man nga relihiyon, Biblia gid ang kinahanglanon. Biblia lang ang instrumento nga matoy-toy padulong kay Kristo. Diyos ang labing damhanan, siya ang amay nga balaan, tagtugas ang tanan. Ihantoki lamang sa memorya, magbasagin permisang Biblia. Ihantoki lamang sa memorya, magbasagin permisang Biblia. Okay, mo ito no, ang pangatapusan nato nga dulot sa inyo. Diri sa ato na YouTube channel no, na Pirot Haranista no. Padayon lang no sa pag-subscribe kung sa pag-views, pag-like and share no sa ato nga mga kakilala, palihog lang. Igakalipay gid nato ina no. Okay, diri na nga nakita ko to, tugtog naman sa liwat no? Sa Domingo naman, subong Miyerkules. Okay, Miyerkules sa Domingo, live kita diri sa atong YouTube channel. Ay, kung adlaw-adlaw mo na ito, mahapok man. Iduwa ko na ito kasi saksi man naman. Parihong sa pag-page. Okay, maraming salamat. Kag maayong hapon, kung maayong aga lang. Sinyo tangan-tangan. Mayong gabi.
Mayong gabi. Ubos ba? Okay, thank you again.